Good morning, Western Visayas, and it's another beautiful Sunday morning. So sa subong nga adlaw, mga kaupod naton, diri sa atong nga programa, iTalk with Christy, under iChannel Multimedia Production, ang OIC's, Philippine Statistics Office, or Philippine Statistics Authority Office, and also he is the Supervising Statistical Specialist. So it's no other than Mr. Jerry Dolutan. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Christine, and thank you so much for inviting us now to be with you this in your program, no? And we're very thankful, no, for this opportunity. For at least we can also disseminate, no, the information regarding on our latest activity from PSA. Yes, sir. So we start off, sir, with ang latest activity ninyo, which is nag-start sa September 4, no? Yes. So, and that's the Census of Agriculture and Fisheries, or what we know as CAF. Yes. So pwede to, sir, ma-explain sa ating mga viewers kung ano ang CAF. Okay, thank you, Ma'am Christine. So last September 4, we already started with the conduct of the enumeration of our 2022 Census of Agriculture and Fisheries, no? So this is being conducted once in every 10 years lang siya, no, Ma'am Christine? Once in every 10 years? Yes, siya. So malawig-lawig siya. So the last Census of Agriculture and Fisheries, being conducted natin last 2013, no? That was the 2012 CAF siya natin, okay, no? So ang Census of Agriculture and Fisheries natin, this is a large scale na census undertaking natin geared towards the compilation of the data and information on agriculture and fishery sectors natin in our country, Ma'am Christine. So nag-start, ano siya git, sir, nga year nag-start ini? Actually, ika-7th ini siya nga Census of Agriculture naton. And in Census of Fisheries naman siya naton, ika-6th na ini siya naton naging conduct, no? Sa Fisheries 6th. Sa Fisheries, ika-6th na, no? Sa Agriculture, 7th siya. Kaya ba dyan only sa Fisheries? Actually, mas nauna siya, no? Conduct ang aton nga Census of Agriculture. That was, if I'm not mistaken, around 60s, something, okay, Ma'am Christy. Actually, we started with our economic census actually, no? We're compiling, actually nag-start na kita sang collection of the data in related to agriculture and fisheries. 1903 pa siya actually, Ma'am Christy, no? But with the implementation or sang aton nga Executive Order 352, so diri na siya nag-umpisa, no, nga tagaan kita sang mandato nga kinahanglan naton siya mag-collect, no, sang sining mga census undertaking naton related to especially to agriculture and fisheries nga once in every 10 years siya. Okay. I'm just wondering, sir, no, ano ang importance ng aton nga economic census? Actually, this is a very important, Ma'am Christine, no? Because ang aton nga Census of Agriculture and Fisheries, no, ang data nga makuha siya naton diri, this will be the basis naman, no, sang aton government planners naton, no, especially our policy making body, no. This will be used as basis in their programs, in their policies, and their plans for the next 10 years naman nila, no? Gamiton nila as their baseline data in agriculture and fishery sectors naton for the next 10 years naman siya, Ma'am Christine. Okay, so useful siya gali because ini siya paagi sa census, dili nato mabalaan kung anong status ang aton ekonomiya sa aton pungsod. Yes, related to agriculture and fisheries, yes, Ma'am Christine. Okay, no? Actually, agriculture and fisheries are basic na siya eh. Food. Yes. Importante siya. So di man siya naton makita, ma-assess siya naton kung about sang aton sa food supply naton, yes, no? Kung sufficient bala, makuha man naton siya ang structure sang aton nga agriculture, what are the planting pattern, no, in every regions and every provinces, ano ang mga crops nga ginatanom naton, what are the different livestock, species of livestock and poultry, as well as sa fishing naton, no? So ma-assess siya naton, makita siya naton kung ano na siyang current status man, no, sa aton nga pagpanguma kag pagpangisda diri sa aton nga country. If you don't mind, sir, nga ang every 10 years siya.
Actually, Hindi siya, yes. ano. Oo. Kung lang taon siya naton 10 years nga paggamit naton, kumbaga, do masili naton, do hindi na siya relevant, no? Do hindi siya na relevant, Ma'am Christine. But actually, it's because of our law, no? So, kinanglan siya naton, gid siguro kung sang gusto sang aton nga national government, especially sang aton nga presidente, mag-conduct sang mga updated nga census naton. So, kinanglan siya naton i-amend man, no? Ang aton nga layin naton para at least nga like for example our census of population naton, no, actually sa layin naton, Ma'am Christine, once in every 10 years man ina siya, but it depends on our president kung kinanglan niya magpakandak sang isa ka census naman in tawag naton mid-decade, no, in every 5 years. So that's why kung ma-observe siya naton, so for the past several years siya once in every 5 years na kita kakandak sang aton nga census of population naman niya. For the census of population. Yes, Ma'am Christine. Okay. So, sir, what are the objectives ng CAF? Actually, Ma'am Cristino, ang una gid ini siya ang aton nga objectives ang aton nga Census of Agriculture and Fisheries is for us to provide the current structure naton sang aton nga agriculture and fisheries nga sector naton, and at the same time kami sa PSA, Ma'am Cristino, gamito naman ni siya namon as our sampling frame nga para ini siya sa mga ginakandak namon nga mga periodic nga surveys on agriculture and fisheries, no. Kay as word information of everyone, Ma'am Cristino, so actually may ara kita nga mga monthly surveys ginakandak kita on the different sectors ng agriculture naton, like may ara kita nga mga monthly palay collection naton and corn collection naton nga survey. We have also the quarterly man nga mga surveys naton related to crops naton, no, ga-collect kita sang crops naton. We have also the before sa aton nga fisheries, Ma'am Christine, quarterly man kita sang aton nga fisheries surveys, no. But starting if I'm not mistaken, no, late quarter last year, we already implemented nga may ara now every week, no, every week may ara na kita nga ginakandak nga survey on our fisheries, no, especially on our marine and commercial nga fisheries naton, no. And at the same time sa aquaculture naton, quarterly na siya nga aton nga survey. Sa livestock and poultry naman naton, may ara kita nga mga monthly collection, at the same time may quarterly collection man kita, no, sang surveys nga ginakandak. Okay. Sir, sa surveys nga ni are you affiliated sa Department of Agriculture man nga para ma-update sila sa status man sa atong mga farmers, sa mga fishermen? Actually, Ma'am Christine, before before ang PSA, no, Philippine Statistics Authority, nangin bag-o, no, actually when because of our Republic Act 10625, our Philippine Statistical Act naton nga nag-create, no, sang amon nga office subong nga Philippine Statistics Authority. Before kay ang composition na siya, Ma'am Christine, is for statistical agencies, no? Okay. The former National Statistics Office, NSO, the former Bureau of Labor and Employment Statistics, coming from the DOLE, Department of Labor, and we have also the Bureau of Agricultural Statistics nga halin man siya, no, from the Department of Agriculture. And ang isa amo na siyang National Statistical Coordination Board naton, or NSCB, nga amo na siyang gahatag sang mga authority naton, no, when we are conducting the surveys naton. So ining apat ka statistical agencies gin-merge into one ni siya, no, more stronger nga statistical agency na to. Nga mo na siya ang PSA na right now, no, ang Philippine Statistics Authority. So kumbaga ang tanan nga mga surveys naton, no, related siya sa una sa household establishments sa ginakandak ni NSO, sa agriculture nga iyan ni DA, sa mga employment iyan ni DOLE. So ara na subong sa PSA na subong ang naga-conduct, Ma'am Christine. Mas wider our scope. And now actually even me, subong ko lang na fully naintindihan gid kung ano ang role ni PSA, abi ko sa una sa population lang, sa census lang, sa mga ano na, sa NSO. Yes, right? Mag-secure ka sa imong civil registry documents, Ma'am Christine. Subong tanan-tanan na, Ma'am Christine, no, mas wider na siya nga amon nga scope because that is our mandate, no, to provide official statistics, no, and to conduct periodic census
censuses and surveys para ini siya no nga gamiton to have an official data or official statistics nga ginagamit sa aton nga government planners, ma'am. Yes, and that is really very useful para sa aton nga gobyerno, no? Yes, ma'am. Dira man nato na ma-determine kung ano ang status ng aton nga pungsod. Yes, oo. Kaya nga aton nga ginakandak namon nga mga surveys, not only related to household but as well as sa naton no sa mga establishments man naton. So kumbaga makita gid siya naton ang real situation no sa aton nga socio-economic characteristics natin, situation of our country as well, ma'am. Yes, so ang inyong objective is ang ma-determine niyo ang structural as well as the ang basic data niyo sa agriculture and the agriculture and the fisheries, no? Yes, ma'am Christy, no? Kay one also of the objectives no, sa aton nga 2022 CAF naton is also to come up a basic data naton, no? At least nga magamit siya sa aton nga government planners naton para obra naman no sa mga different policies and plans and programs related to agriculture and fisheries naton. Kumbaga mangin baseline data ini naman nila, ma'am Christy, no, for the next 10 years naman nila nga gamiton ini siya. No? So this very important nga undertaking natin siya. Yes, and I believe sir nga may ara ka mga legal basis with this kind of program, no? Yes, ma'am So Christine. ano ang inyong legal basis in it? So una gid siya no ang aton nga Republic Act 10625 wherein amo na siya gahatag sang mandate sa PSA to conduct a periodic no nga mga censuses and surveys especially on the agriculture naton no and fisheries naton nga census naton. And at the same time we have also the executive number 352 designated na siya no as dapat gahatag sa aton sang mandate man to provide a periodic nga census nato no especially on the agriculture and fisheries nga once in every 10 years dapat makandak kita sang sini nga census. So ang mga data ni sir diin siya ninyo ginagamit. What are the different uses of the data nga gina-collect ninyo? Actually damo siya no uses nato na ma'am Christine no. So ang una gid na siya amo ni siyang ginagamit no kay subong when our lawmakers no crafting for the different policies. So dapat evidence-based gid siya, no? So ang isa ka evidence nga ma-provide naton is the data coming from our census, no, agriculture and fisheries. And at the same time, ang data man siya naton, not only the government ang nagagamit si Ma'am Christine, so ginagamit man ini siya sang mga establishments naton, mga business sectors naton, and as well as mga academies naton, no, and especially sa mga researchers naton, no, to come up with the better policies, better programs, better nga mga researchers no nga magamit siya para at least makabulig no sa aton nga agriculture and fishing nga sector siya naton. And at the same time for us in the PSA, so very important ini siya kay maging updated naman siya nga amon nga sampling frame nga gamiton siya namon for the different periodic surveys nga ginakandak sang PSA no, Ma'am Christine. So ang mga obligasyon nga dapat obrahon sa aton nga mga respondents when it comes sa survey, sir? Actually, Ma'am Christine, no, na-stipulate na siya no, sa aton nga Republic Act 10625, no, nga we are obliged no, to provide a very truthful, no, a truthful, complete information sa aton nga mga statistical researchers or enumerators naton nga nagakandak sang survey, no. So obligado kita no as Filipino citizens nga mag-provide sang sini nga mga information, no. At the same time, sa aton man nga Data Privacy Act naton siya, Ma'am Christine, although nga siling naton actually this is the fundamental right man no dun nga of our individual nga i-protect naton siya ang ilang nga privacy. But naka-stipulate dira sa aton nga Republic Act on the data privacy nga we need also to provide this information for as long as this is needed by our government no to come up with the policies and programs no for the nation building naton. So we are also obliged no to provide this information. So may ara sir nga tendency nga si respondent may ara siya lang nga daw hesitant siya nga hindi iya pag i-provide tanan nga information. Yes, Ma'am Christine. No? Actually pero may kita sa naman ma-encounter Ma'am Christine no. Because of the data privacy, data privacy, so nasiling na nila we have the data privacy nga hindi kami mag-provide sang siningang information because
for example, there are questions kita kagakuha kita sa mga sensitive information na Ma'am Christy, no? So there are demographic characteristics nga ginakuha siya naton nga kumbaga kung sa imo no do hesitant ka mag-provide no basi kung i-abuse ini siya nga mga information no, but sa amon nga mga enumerators no gin-train na sila namon to explain to our respondents nga ang ilang nga data nga gina-provide sa amon, ang information nga gina-provide nila is very secure no, so because gasunod kita no sa confidentiality of information, and the information nga gina-provide sang aton nga respondent no, hindi siya namon pwede gamiton. Hindi siya gamiton for any nga mga, like for example, yung mga cases as evidence or ano. So kumbaga the data nga gina-produce namon, wala ini siya may gagawa nga ngalan. So strictly confidential. Yes, Ma'am Christine. Only tables lang siya, no? The results of the data lang, no? Sang information nga mga gin-provide na in the tabulated form, no? Wala na ni siya yan nagahatag or nagatudlo sa specific person, no? Any particular person, because we will violate also for the confidentiality of information. Sir, sa enumerators ninyo, how did you choose or how did such an enumerator na qualify para maging enumerator sa sining programa? Okay, thank you, Ma'am Cristino. During our last May, no, we already posted no sang hiring for this job opportunity as well, no, because ang census naton, ining mga undertaking naton, so isa man ini siya makabulig man, no, although short term lang siya ang ilang employment, at least makabulig man no ini siya sa sa mga unemployed individuals naton maka-employ, and then we do have also the qualifications, Ma'am Christine, no, sa mga enumerators naton, so at least 2 years in college, 2 years in college sila. Actually, ang mga senior high school naton, basta graduate na senior high school graduate, pwede man sila. Actually, Ma'am Christine, no, they're also qualified. No? At least naman siya, minimum of 2 years in college or senior high school graduate. No, qualified sila nga mga enumerators na naton. And then among others, no, nga willing to be assigned in far from barangays, fit to work, at the same time kung female, so dapat hindi pregnant, no, kahit mabudlay siya ng undertaking. And then after sina Ma'am Christine, no, we conducted an exam and the same time interview, no, to properly select no ang mga qualified man naton nga mga enumerators nga kaya niya ang ining obra, and at the same time qualified. We need also to ensure nga ini nga mga enumerators naton are really qualified no, to collect this data naton, no, because the data nga gina-collect siya naton is very important man, no, so we need also to ensure the reliability of the data nga ginakuha siya naton. And I believe they undergone training man, sir, after yes, Ma'am Christine, no? So, after some screening, they went on the training. Yes, so after sang aton nga exam, so may mga schedules kami na for the training. So ang sa aton nga mga enumerators, 7 days na siya ang ilang nga training, 7 days. So ginconduct na siya naton sa mga every municipalities na naton. It's every municipality. Hindi siya sila nga gintingob. Hindi siya tingob, Ma'am Christine. So 2 batches ina siya, no? May first batch because limited man ang personnel sang PSA namon. So we need to divide no sa 2 batches siya, no, ang aton nga training. So 7 days siya nga training. So first half sa aton nga mga municipalities, first batch, and then another half sa second batch man, because we need also to ensure nga when we are conducting the training, may ara gid siya nga PSA personnel, no, nga mag-supervise kag mag-facilitate no sa aton nga training, no. So during the training, sir, ano ang nagkatabo during sa training nila? Actually, Ma'am Christine, no, una gina siya gina-train sila no on the different concepts naton, no. Importante mabalaan nilang konsepto naton, no. Concepts naton, the different definitions of terms, then along the way every topics or every parts ng aton nga mga discussions, may mga exercises na siya, Ma'am Christine, no. So may mga exercises kita, and at the same time they need to conduct mock interview, at the same time they need also to conduct field practice, no, actual field practice. Actual nga field practice. So para at least makuha nila, no, ma-digest nila, kag at the same time ready sila, ma-prepare sila for the actual enumeration na, no. And then after sina every nga mga exercises naton, field practice, so nagakanda kami sang assessment sa ila, no.
at least to improve, makorek siya nga raan, no? Yes. Before sila naton buyan sa, Sa field, at least ready na sila, Yes. prepared na sila. No, Ma'am Christine? So ang sa ano naman sir no, okay, may mga enumerators kamo, diba nag-start na kamo sa September 4. Sa identification or paano naton mabalaan for the sake ng aton nga mga viewers, syempre hindi ta manigar gid man subong nga mga panahon, there are some cases nga syempre may nabala sa ay may conduct a survey gamiton taman sini. So paano mabalaan sa respondent nga ini siya nga enumerator is legit nga from PSA gid. Okay, thank you gid no sa actually Ma'am Christine. So una gid no, not all the time actually Ma'am Christine ang aton nga personnel naga-uniform sila no. But ang isa gid nga maka-identify ni sila nga legit sila nga enumerator is may ara gid sila sang ID no nga gin-provide siya namon no to properly identify sila nga sila is an enumerator of the PSA. And at the same time Ma'am Christy, before we start our enumeration sa barangay, nagakandak kita sang courtesy call sa barangay, no? So gina-introduce naton ang aton nga enumerator assigned dira sa ilang nga barangay. So kumbaga ang aton nga barangay officials, especially our punong barangay, kilala nila kung sino aton nga enumerator, no? So sa mga respondent naton sa aton nga mga kauturan, kung nagaduwa-duwa sila, no, nga nagaduwa-duwa sila sa identity sa aton nga enumerator, they can also ask sa ilang nga barangay officials, no? Because gin-provide siya nato, gin-introduce ni sila, kilala ni sila sa atong barangay official. Although nga nagpangayo man kami sang assistance sa atong barangay nga may maupod sa ila to assist sa ila nga paglibot sa barangay, but not all the time, no? May gaupod gid, no? Especially hindi man nato makontrol ina nga mga situation. Yes. Provided lang sa siguro nga they need also to ask man no sa aton nga barangay official kung sino ang assign nga enumerator dira. And at the same time they can also call sa office man, no? They can email directly no sa office. You can email at iloilo at psa.gov.ph, no? You can email us directly to inquire if this personnel is legit, no? Kwaon ninyo ma'am ang no? Kwaon nilang name, ang contact numbers ang nga enumerator siya namon, no? Actually pwede man sila nga sa first time nga pagkadto sa enumerator, masin sana balik ka lang anayo, I need to verify sang imong identity kung legit ikaw nga enumerator, no? So kung kadua-duwa sambig di even maging present nga ID, no? So they can make pa man sila, no? Isa na sa mga example, sir, actually si nanay ko wala gina siya nagakwan usually pagambal nga sa survey wala tao di hindi na siya magsabat gid kay hindi to siya manigar nga before sang may gamay kami nga negosyo may ara gid man niya nga nang biktima balahaw. So mostly isa na sa example nga si mother kuya very strict na siya when it comes to survey, kung may mamangkot kung may Census mamangkot gid na siya ano na para sa ano na kumbaga ako ikaw yang enumerator nga nervous ka makulba kay na hindi kay no amo na nga quiz ginapaupdan sa amo nga barangay ginapaupdan man sa barangay officials para i-explain kay kung hindi nayakilala sa mga pamuluyo kung may tendency nga magka problema amo na isa sa mga challenge siguro. Yes, tungod man sina siguro nga we know for the fact, yes, no nga madamo man no sang mga kauturan nato nga hindi nato makontrol ang ilay nga mga panimuot, no, to take advantage man, no, especially nga may mga ginakandak nga mga sini nga mga survey siya nato, no. So kay may ara kami mga case gani Ma'am Christy, no, nga gina-present ng ID sila ganing respondent nga daw piki man na, no, mahapos siya sundon, yes, no, sundon. So actually ang isa man sina no gina-advise man namon sa amon nga mga enumerators, no, kung may mga respondent kita nga nag-refuse nga magpa-interview, they can also ask sang help man sa aton nga barangay officials. Especially kung wala may gaupod sa ilaga assist, at least maupdan sila, mapakilala sila nga legit sila nga enumerator, no, for at least nga aton nga respondent hindi man hesitant no nga mag-provide sa sila mga information. So when it comes to the after na sa enumerator, sir, ano naman ang methods nga ginagamit sa aton nga mga enumerators when it comes to survey? Actually, Ma'am Christine, may ara kita actually 4 methods, no? Yes, pwede natin siya ma-apply in our Census of Agriculture Fisheries. First, we do have the
system, no, or computer-aided personal interview. Okay. Actually, this is the first time that a census undertaking that we will be utilizing a copy system, no, in the form of a tablet na siya. Okay. No, kay mas madasig siya ang process naton, and at the same time, pag-release naton sang data is mas madasig na siya, no, compared nga sa aton nga kuwagi naton, no, kumbaga mo ni siyang old method naton siya, ang paper and pen personal interview or PAPI. Nga kinanglan siya with the aid of questionnaires gid siya, no, mano-mano siya nga gina-fill upan. So kung sa tablet, direct na nga tap, no, direct na siyang information naton. We don't need to undergo pa siyang manual editing, encoding. But for the PAPI, so mga special cases, Ma'am Christy, no, nga mapapi kita kung may mga special areas kita nga mga malayo, wala sang kuryente, wala electricity, nga although nga may mga gina-provide kita nga power bank, no, sa aton nga mga enumerator. So kahit di ang aton nga enumeration period medyo madugay siya. So kung wala sang electricity sa area, so challenging man siya, no. So kinanglan gid namon man mag ang isa ka option naton is to use the PAPI, no. But after siya na-encode man siya po, no, sa copy system naton. And we do have also the telephone interview, Ma'am Christine, no. So ang computer, actually ginatawag siya naton nga telephone interview sa mga cases siya nga ang aton nga respondent hindi siya available, masako ang schedule, and they opted nga tawagan na lang sila, no, through phone, no, nga tawagan sila. So we can also do that, no. Okay, as long so as nga ang aton nga respondent willing man ma-provide sang ilang nga telephone number, and at the same time amo na siyang option nga gusto nila, no, because of their busy schedule, no. So we can use that method man siya naton. And ang isa naton is the self-administered questionnaire or the SAC, wherein ang aton nga respondent sa mga cases man ini siya nga aton nga mga respondent, Ma'am Christine, mga sako, no, and they don't have the time, especially on in the morning, kumbaga late na sila magpauli, and then they opted also nga may ara man nga nag-request nga kung may ara kami sang questionnaire nga sila na lang ma-fill up, no. So we do have also the SAC nga natawag siya naton, or self-administered questionnaire. So these are the 4 methods siya naton, no, of data collection nga gina-administer siya naton, no, nga pwede siya naton nga ma-administer during our undertaking. So may ara ka mo, so with these methods, no, may ara ka mo nga household interviews, may barangay. Yes, Ma'am Christine. Ang sa aton nga kwa naton, sa operation naton sang 2022 CAF naton, actually tatlo ini siya ka interviews mode of type of interviews siya naton. We have the barangay interview, wherein nga ang aton nga data sa barangay, ang respondent naton ni mga barangay officials, no, incumbent barangay officials, no. And the same time amo ni siyang subong nga ginakandak naton starting September 4 is the household interviews. So ga house to house kita, no, all the households, especially diri sa Iloilo nga tanan nga mga households barangay kadtuan siya naton kag i-interviewon. And the last is the non-household ini siya, no, non-household interview. Ini naman ini siya sa mga establishment based, no, mga or organization or institution nga may ara sila nga mga farms, no, engage sila sa agriculture fishing operations nga kumbaga establishment based siya, Ma'am Christine, hindi siya household operated, no. So to ensure sang complete coverage naton nga matanan nga sigurado naton nga masipot siya naton, so we have these 3 modes of data collection siya naton, So sa data collection so you have your target respondents, tapos ang other nga details sang ilaman nga ano. Yes, Ma'am Christine, no. So for barangay naton, for barangay interviews, so ang target respondent naton is the barangay officials, and the information is about the barangay. And may mga cases man kita, like for example, may mga gulayan sa barangay nga ang operate scenario is barangay naton mismo, no, managed by the barangay. So amo ni siya nga may ara kita nga barangay interviews para at least ma-capture siya naton, kay gusto naton 100% nga ma-capture naton siya ang tanan nga mga types sang sectors naton, especially those operators naton nga naga-operate sa farm. So speaking of barangay, one of the questions sang pag press conference, di ba, ang tennis basi nga may nga gamiton bala ini nga pamaagi through pamaagi nila nga pagpangampanya bala, sir. So how could you paano niyo na ma-identify or paano niyo na
ano ba naman limit. Okay. Actually, siyempre, challenging man siya, Ma'am Christy. No? We know for the fact that barangay election na. No? Siyempre, actually, sa part namon, una, siguro hindi kami mabudlayan kahit may ma-assist din sa amon, yes, no? Maupod. But we also instructed our enumerators nga gina-avoid siya nato, no, nga kung base kon si ang barangay official gapangampanya na or something na, so instruction man namon nga to talk to the barangay officials man nga hindi lang siya, no, nga pag iupod, no, sa amon nga census, no, para at least nga hindi siya matag siya nga nagapangkampanya na, no, ginagamit siya ang ini nga census undertaking naton for their own naman advantage, no. Kag gina-avoid man siya naton nga mag-instruction naton basi kung may mga example mga campaign materials dira, so gina-avoid siya naton, no? So we informed or instructed our supervisors nga dapat i-clear ini siya, no, sa aton nga mga barangay officials nga hindi siya pwede, no, nga iupod sa amon nga census, no. It's because para at least nga we need also to ensure nga sang quality sang data naton, no, and then at the same time to avoid refusals man sa mga kontrapartido. Correct. No, muna siya. Oo, ginapangabay man namon, no. Tani hindi lang pagsakyan sa mga aton nga mga aspiring nga mga barangay officials ang ini nga survey kiti natuon siya sa election. Pero wala pa man siya actually ang campaign period. But then tani hindi lang gid ninyo pagsakyan ang ini nga survey para nga tayo yun man kag makabulig man kita sa pag-gather sang data para sa PSA man no, hindi yung amo na napakabay ko sa ato ng mga aspiring barangay officials, hindi lang nato paggamiton. Actually kung ang isa ka official nga maayo, hindi naman kinahanglan gid nga magsakay sa iba sa lain-lain nga mga programa nga nagakaangot man sa aton nga mga agencies, nga nagalain-lain nga mga agencies, di ba, sir? Yes, Ma'am Christine. Actually hindi ba na siya mag-away gid because one of our coordinations sa barangay, we're also asking them, no, provide assistance sa aton nga mga enumerators to assist them sa paglibot sa barangay and at the same time, kinanglan siya natin nga ma-ensure nga complete coverage, nga wala sing may malipatan kita, no, or wala kita sing may malaktawan or wala kita sing may ma-interview nga mga households dira, no. Yes, so kinanglan natin nga ma-ensure gid siya nga 100% coverage man kita. So sir, ano ang mga nagkalain-lain nga mga questions nga ara siya sa nga ginapamangkot sa aton nga mga enumerators? Sa aton nga kwan, Ma'am Christy, no, so we do have 5 major forms, no. So we have the CAFarmer Form 1 or tawag natin siyang listing booklet. Ang listing booklet natin dira siya gina-list ang tanan nga mga households gid, no, regardless kung may operator idira siya o kung wala, no. When we say operator, operators ng agri farm, livestock and poultry, aquaculture farm or fishing, no, nga mga operators naton. So regardless kung may operator or wala, so tanan nga balay tanan nga households naton gina-list siya naton, ginalista gid siya naton. And then sa dira sa aton nga listing booklet sa Form 1 naton, dira na siya naton ma-identify kung sino ang may operator sa sina nga households, no. So kung may operator sa dira nga households, so kinanglan na siya i-administer ang aton nga CAFarm 2. Sa CAFarm 2 naton, Ma'am Christine, ginakuha na naton ang tanan nga demographic characteristics ang sina nga household. Ginakuha na siya naton ang tanan nga inventory sang number of household members nila, and then as well as their demographic characteristics. And at the same time, ginakuha man siya naton ang ilang engagement, no, sang sini sa ilang sa mga farms nila, aquaculture farms or sa fishing activity nila, no, kung anong ilang nga engagement man as well as ang household members. Then sa dira i-identify siya nato kung ano siya nga types ng operator. Kung agri operator siya, kung baga they are engaged sila or go-operate sila sa crop farms naton or livestock and poultry. So i-administer siya nato ang CAFarm 3 wherein mas detailed na siya, ginakuha siya naton about the characteristics ng iyang mga farm, what are the type of crops nga ginatanom niya, kada saan daw siya during sa aton nga reference period, kay may reference period kita, Ma'am Christy, no. So ginakuha siya naton ang tanan nga mga activity from January 1 to December 31, 2022, no. So that's why 2022 ka because ang reference period naton is 2022 nga operation nila, no. So ginakuha siya naton ang ilang planting pattern, what are the different crops nga ginatanom nila,
ang area, no? Ang area sang ilang crops nga ginatamnan, at the same time ang ilang mga parcels, no, or ginatawag naton puna or parsela, no? Pila ka parcel ang ilang nga gin-operate, and ginakuha man sa naton kung may mga cases kita nga isa ka umalang, pero like for example kung family kuan siya, no, family operated nga farm, every cropping lain naman nga family member ang nagatanom or nagakuan, so may part in sa questions na naton gina-identify siya naton para to ensure nga hindi siya wala kita sang kuan, no, wala kita sang double counting sa in terms sang size sang aton nga farm. So we need to ensure man, no, nga kumbaga mag-isip kita sang areas naton, masigurado siya naton nga wala sang duplication. Okay, may tendency na siya nga possible same year sila, reference period nag-operate sila, but different ka cropping lang siya, different man to siya nga household, no? So kumbaga kung magkadto kita dito sa household sang sininga family member niya, kumbaga ma-capture naton the same parcel siyang gina-declare. So to ensure nga wala sang ma-count na naton once na siya, so may mga questions kita nga gina-identify naton kung ini ba lang nga farm may nag-operate nga another household member or another household, no, nga why ga reside sa dira nga balay, no, nga household. And at the same time may mga information kita, Ma'am Christy, nga ginakuha siya naton about the different facilities, machineries nga ginagamit, no, sa aton nga mga farmers, kung may ara sila o kung wala, no. And at the same time may ara man kita nga nakuha information what are the different challenges nga na-encounter nila for the past 5 years, no. So at least makita siya na anong mga challenges nga na experience ng atong mga farmer. At the same time di man siya naton ma-assess nga nagkaapektuhan ng mga production man naton, no. And among other things, no, may mga pamangkot man kita related to national ID actually sa atong operator. Then sa crop farm and sa livestock and poultry naman naton, so gakuha man kita sang inventory sang different nga mga species or livestock and poultries nga gina nila tawag sini gina-operate, no. At the same time may mga questions man kita about sa mga emerging activities naton, no, like hydroponics, kung sino mga houses naton ga-engage sa hydroponics, aeroponics, and at the same time urban gardening, no, urban farming or gardening. We're in nga sa balay lang, no, may mga pots dira sila nga naga-produce sila, no, sa mga different crops man, so damo na subong ang naga-engage dira, no, so ma-capture na siya nato, no, sa aton nga Census subong. And the same time ang sa aquaculture naman, kung may operator sa aquaculture, so we need to administer sang aton nga CAFarm 4 for the aquaculture. So ang mga line of questions dira do same man sa crop farming naton, so dili naman niya ginakuha naton pila ka bilog mga aquafarm nila, anong area, anong mga species nga gina-culture nila. And at the same time, same man siya, may mga common questions kita nga mo to sining ko gina, we are also asking gina-capture man siya nato anong mga machineries, no, equipments and tools na ginagamit sin nila, what are the challenges and among others, no. And ang last naton nga form is ang CAFarm 5 naton or ang fishing questionnaire naton, fishing questions naton nga gina-capture naton diri kung sinong mga operators naton nga naga-operate no sang fishing, no. Not only siya nga sa mga baybay, no, sa lawod nga may mga barko gid sila or pamboat na ginagamit sa pag-catch sang fishes, but also those nga mga fisheries operators naton nga mga inland fishery operators naton, no, nga gapanguwa sila sa mga suba, sa mga irrigation or so gina-capture sa naton, no. Dala pa sila. Yes, so Ma'am Christine, so hindi lang siya siling kita nga fishing operators, may pamboat kid, no, or kwan, so dala na siya ang mga nagapang kwan lang, no, gapang may mga saluran nito, dapat may mga saluran sa suba, no, sa mga higad sang baybay, higad sang suba, amo na ang ilaya nga pag catch, no, or pag-collect sa mga isda naton or mga fishery products naton siya. So kung hindi sila sir mag-declare nga operator, okay lang? Actually, Ma'am Christy, siguro may mga probing question, no? Na-identify nyo sila, but then hindi nila pag-declare nga they are operators. Kung baga lang sila, engaged lang sila or na. So kung baga na siya, no,
disadvantage na siya sa part sang aton nga sa ila man, Sa ila. no? Because kung baga karon ang aton nga data karon hindi na siya karon complete, no? Yes, But we have, no, ang aton nga enumerators, may mga gina-train sila naton how to ask probing question, Okay. how to conduct follow-up questions to prove whether this respondent naton is really an operator or not, no? So kung kay ara man siya actually sa layo naton siya, Ma'am Christy, no, sa aton nga Republic Act 10625, that ang aton nga mga respondent, they're obliged, no, to provide us truthful Truthful and complete information. Otherwise, they will be also liable, no, if we found out nga gabinutig sila, Yes. no, so liable sila, Okay. no, pwede gid sila makasuhan nato, no, kay we need the complete information, no, and they're obliged, no, obligado kita mag-provide sa sila yung mga information. May na ano na kamo, sir? So far, Ma'am Christine, wala man, Ma'am so Christine, far. no. Ang taga PSA actually, Ma'am Christine, mga pasensyoso nga mga tao, Gani. no. So kinanglan as also instruction mo na sa amon nga National Statistician and Civil Registrar General ni Dr. Dennis Clermapa, Yes, nga as much as possible, no, siling niya kinanglan lawigon nato Lawigon ang ang pasensya. So we need really to explain and convince our respondent how important this data nga ginakuha siya nato, no. As much as possible kuan siya nato, no, kuan siya nato i-explain sa ila nga maayo nato sila nga ma-provide. Kag maintindihan Maintindihan. But otherwise, Ma'am Christine, kundo medyo refuse gid, then dili sa ma-start, no, we will provide them sa mga demand letter, no, or reminder letter. Okay. Una gina reminder letter na Reminder anay na. ano ang mga liabilities nila kung hindi sila mag-response, no. So at least ang iban sa dira pa lang maintindihan nila, then sila nang panawag sa office, communicate, and then pa-schedule na for interview. Okay. Alright, that's good. So ang duration, sir, sa inyong gina-conduct na survey is until nag-start kita, Ma'am Christy, sang September 4 until October. Target natin matapos natin by October 25, no. By October 25. Everything goes smoothly lang siya, no, wala kita sa mga problems. Ang tempo nato nag-ugyon man, Yes, so para wala sang mga delays. So as far as I understand, no, nag-start ka mo sa September 4. So kamusta ang first first encounter ninyo sa inyong survey? Okay, actually nag-start kita September 4, Ma'am Christy, no. Most of our enumerators naton or personnel naton, during the first day, they conducted the ocular inspection and the same time courtesy call sa barangay naton, no. So gin-verify nilang area of assignment. Dulutan na tanan, sir, ha? Yes, simultaneous. Iloilo Ma'am Christine, City and Iloilo Province. no, simultaneous na siya in all the municipalities, no, dito sa Iloilo. And then September 5 we already started, no. Medyo may delay kay kita sa aton nga system actually, no, sa CAFi system naton, but one of the options as well, no, nga kung hindi pa ready, no, ang aton nga system, because needed pa siya nga i-clear, no, because nagtapos kami sang training, may mga delays ang training. Ang last nga training na for Iloilo is September 1, supposedly is August 30, no, because nga sang Pulo Bagyo nag-apektuhan ng iban kalabanan sa mga banwa nagbaha, so gin-kuan siya na doon, no, gin-postpone ang training, nag-move siya, no. And sa central office they need also to clear sa aton nga server and para ma-ready, no, ang aton nga system. And at the same time kinanglan siya namon nga mag-create sang user account gid, no, intended for the enumeration. Because during our training nag-create kami sang dummy account lamon for the training purposes, no. So for the actual enumeration, so dapat mag-assign kami sang unique siya, no, nga user account in each personnel namon, no, especially our enumerators. So that's why dili siya nag-delay siya gamay siya, Ma'am Christine, no. But as instruction by our central office, no, kinanglan siya mag-start, no, with the PAPI, no, because ang enumerator naton na training na siya naton both sa PAPI and CAFi method naton nga data collection. So September 5 our instructions diri sa Iloilo is to start with the listing, no. So ginlibot na nilang ilang area of assignment, so they do the listing of all the households, and at least ma-properly identify nila sino ning mga households naton nga may mga operators, no. And then by this week hopefully, no, I was already informed last night, no, yesterday late afternoon nga daw ready na siya ang amon nga
account. In fact, they already provided me sang user account for the city ng mga enumerators naton. So naka-download na sila sang ilang workload, no? So hopefully by today, no, today ang mga accounts naman for the province nato, no, because medyo madamo ang aton nga enumerators dire sa province, Ma'am Christine. So by tomorrow, hopefully, no, if everything goes well, no, so we can start with the copy na, no? So kumbaga sa mga operators nato direksyon na siya sa copy system nato, no, nga pag mag-interview, and mas konsyambi mo mas accurate siya because we properly locating the actual housing units of our respondents siya, no, sa aton nga mga households, Ma'am Christine. Okay. All right. Thank you so much, good sir, no. So I do hope, no, nga naintindihan sa aton nga mga viewers kung para sa diin ining aton nga census for agriculture and census for fisheries. So mo nang rason nga ari diri si Sir Jerry. Sir, segwaytan na lang ha ang sa registration bala sa national ID. So may ara pa bala kita sang mga or ang kamusta ang number of registrants ta? Okay, thank you Ma'am Cristino. At least thank you so much for this opportunity. At least another ko naman siya obligasyon sa PSA, no. For our sa aton nga subong, no, sa current naton nga update for our national ID or natawag nato sa PhilSys, no, Philippine Identification System naton. For Iloilo ara na kita, Ma'am Christine, sa 90% nga registration naton sa mga population naton nga 5 years old and over, no. So around 90, sobra na kita 2 million ang na-register naton. In fact, Ma'am Christine, no, ang aton nga total population based on our 2020 Census of Agriculture, Census of Population and Housing, Iloilo and including Iloilo City, around 2.5 million kita, no. So ang aton nga na-register na is more than nakita 2 million, no, for Iloilo. We're also happy nga around 90%, actually mga 90% na ang aton nga na-register for population 5 years and over, but ongoing pa gyapon ang aton nga registration, Ma'am Cristino, because damo pa ang wala ka pa register, no. May ara kita nga mga sige-sige pang aton nga registration, may ara kita nga mga fixed registration centers sa aton nga malls, no, like SM City and sa Robinsons naton, no. So ang sa Robinsons naton diri sa main, may duwa kita ka venue dira, may ara kita dira nga gina-collocate naton sa aton dira nga sa mga government business center naton dira, no, lapit sa DFA office, and at the same time sa ground floor may ara man kita dira nga location. Kag sa mga kauturan man naton nga mga overseas Filipino workers naton, may ara kita actually sa airport, Iloilo International Airport naton, okay, no. Ara sila sa ingod sa gate 4 sa aton nga departure area. Okay. So actually damo ga pa register, Ma'am Christine, dira before mag-leave because ang kalabanan nga mga registrant naton, mga OFWs naton, or kag ang mga businessmen naton nga medyo masako busy, hindi maka-find time nga makakadto diriya sa mga centers naton. So while waiting for their flight, so pwede sila makapa-register, no. Okay, so wala naman sila sang dalon kay magpa check-in ikaw sa imo nga sa airport, kinang-present ka sa imo nga valid ID. Yes, so any valid government ID can already be used, no, sa imo pagpa-register for our national ID. Pero sa mga wala pagid man sa valid ID, sa mga sa mga wala pa, Ma'am Cristino, birth certificate nila, no, whether it's security paper na in the form, no, nga ginkuha sa PSA, or ang LCRO copy, no, local civil registry office nga copy nila, they can already use that one as para magpa-register sila, no? So kung wala gid, may mga actually may mga kauturan kita experience namon, may mga kauturan kita yang wala gid sang mga documents, no, wala gid ID, wala man sa mga documents, no. So ang makabulig sa ila ang mangayo sila sang barangay certification sa aton nga barangay, provided nga barangay certification naton complete ang ilang information, ang ilang full name, ilang address, at the same time ang birthday nila naka-stipulate na dira, no, and the same time butangan nila sang ilang picture man, no, para at least to privately identify sila nga sila gina mismo ang kakapot sina, no, nga certification coming from from our barangay or from our punong barangay. So sa atong mga viewers hindi naman gali mabudlay, no, kasi syempre ang iban hesitant, it's because ay wala pa ko sa birth certificate, wala ko ma-register, and
hindi naman manok sa mamba sila nga ay it would take time nga makadto pa kami sa PSO para mag-secure sina. No, so pwede natin magamit ang barangay certification na certification. Amo nang pinaka-list na gid no nga kung wala ag isang mga supporting documents yes, then accepted siya no. Kay ting aton nga inclusivity no, inclusive sang aton nga program ngayon sang aton nga national ID nga ang ini nga program is para sa tanan no. So we will help them actually ang main purpose is matagaan sang identity ang aton nga mga kauturan nga wala gid sang document as proof no sang ilang identity. So our national ID or PhilSys ID is na siya kaming proof nato no for our identity. So ano pala sir nga ano gid bala ka importante ang kinahanglan ta nga mag-secure sa aton nga PhilSys ID. Actually Ma'am Christy no, because subong no sa aton nga government, especially in our national government no, actually push gid nila kami no nga ma-hit namon na amon nga target. Actually commitment namon is 92 million no registration in whole of the country na no. Right now currently more than 80 million na ang amon nga na-register. Kumbaga may ara pa kami nga 12 million nga deficit. So that's why sige ang amon nga campaign because later on no kung ini siya no siguro sa mga programs man whatever programs and plans ng aton nga national government. So ang national ID naton amo gini siya ang main naton ID later on nga pangitaon sa aton no as proof of our identity as well no. And at the same time nasiling ko gani Ma'am Christy no ang ini nga program siya naton is isa ini siya ka makahatag sang identity sa aton nga mga kauturan no, especially sa mga naton natuon bala sa mga pigado or sa those nga mga kauturan naton nga sa mga far-flung areas nga mabudlay sa ila no, especially sa pag-access naton man sa mga different services ang aton nga government no, different offices not only for government but also for the private nga mga establishments naton man no. So main proof ni siya no kay kalaban kung mag-transact kinapangitaan kita sang ID naton. So our national ID is really of great help no sa aton in providing us our proof of identity siya naton. Okay. So sir ang sa mga first batch naton nga mga na-release nga IDs no we've talked about it last time nga ang iban ang mga nagkalapanas bala ang iban yung information. So ano ang pwedeng himuon sang aton nga mga citizens or mga pumuluyo? Thank you gid Ma'am Christy no. Actually in fact no muna siyang sa mga first batch ina siya no sang ID actually investigate sang office man anong root cause siya sina no. So actually muna siya na discover siya because of the card nga gingamit. Actually ang partner naton siya for the reproduction printing sang aton nga ID sa Bangko Sentral ng Pilipinas no Ma'am Christy no muna siyang aton nga partner agency no. So siguro may mga problem na dito sa card mismo nga gingamit. So that's why ang may mga cases kita nga ang pictures nila and ang barcode sa likod or QR code nagakapanas no because kay naga-emboss siya ambi no emboss siya. So but current subong ang mga ID naton wala na siya no, okay na siya no because na-correct na siya no ang aton nga printing sa printing naton. So for those nga mga pumuluyo naton nga naka-encounter or ang inyong national ID is may defect no nagakapanas. So just visit our fixed registration center. Dalon nyo siya ang inyo ning national ID, present this one, then may ara kita nga form nga kinahanglan ninyo nga fill upan, i-surrender ninyo siya ang inyong nga national ID. And while waiting for the replacement because i-replace ni siya namon Ma'am Christy no. So while waiting for the replacement sa aton nga national ID kung ara pa ang inyong kopya sa inyong transaction slip or ang inyong copy sa inyong pag-receive ninyo, pag-deliver sa inyong national ID man, at least makita siya natin transaction number ninyo, we can provide you sang e-fill ID, no, the electronic version or the digital ID in lieu sa inyong national ID while waiting for the replacement of your card. No? At least magamit nyo, parehas na siya gyapon nga magamit mo ang aton both the physical card and then the e-fill ID. No? So, kailangan siya i-surrender lang no, sa amon office because for replacement na siya. No? So, request for replacement na siya. No? And then, later on, once nga magbalik na siya, no, ang inyong ID, we will be informing you nga ready for pick up na siya, no? Available na siya for pick up. No? And sir,
reminder ta sa iba nga mga establishments wala sir nga they still don't acknowledge or wala nila gyapon gina-recognize ang national ID naton. Thank you gid Ma'am Christine. Kay so far no so sa ato may nabatian pa kita may ara pa man nga mga institutions or especially sa mga private establishments naton nga may ara nga naway ga-accept sang aton nga national ID. So gina-remind ta lang no ang ining aton nga mga establishments no nga kinahanglan siya naton matunon ining aton nga national because ara na sa aton nga law man no may penalty na siya no once nga i-refuse siya naton ang pag-accept sang sining aton nga national ID both sa physical card or sa e-fill ID naton. So dapat matunon siya naton no because we will be liable on this one. So once nga sa aton man kauturan nga masikon maka-experience pa nga gina-refuse ang pagbaton sa aton nga national ID, you can report sa aton nga office no sa amon nga office. You can email us through iloilo@psa.gov.ph. Wala mo Facebook page? So far subong Ma'am Christy no ang Facebook page namon actually na take down no so we need to create another one no, for the meantime. So ang way siya naton or you can call man no sa aton nga sa amon nga office no 321 sige, ikuha ko ka Ma'am Christine para sigurado. Kalipat ako from isang amon nga phone number because last time nag-change kami sa amon nga phone number so I need to check. So sa mga viewers nato no, for example, pwede nyo gid ma-report either ma-email ka mo sa PSA office or you can call ang ilang landline number. Yes, which Ma'am is Christine. i-provide ni Sir Jerry. So reminders lang gid sa mga wala pa naka-registered or wala pa nakakuha sa PhilSys ID. So we are encouraging yung magparehistro na no and kay ini para man sa aton and it's really useful gina siya sa aton no nga kinahanglan tagid magpa-register. So, yes, Ma'am Christine. So you can report man sa office no at 030 our aton nga number and then 327-9219 no. Okay, again 327-9219. 9219. Or you can call us sa amon nga Globe nga line 509-9620. All right. So 509-9620. Okay, so sa mga gusto magreklamo na no kung wala nila gina-recognize ang inyong national ID. Yes, thank you. All right, so Sir Jerry, so thank you gid sa pag accept sa akong invitation. And so ang final message mo sir and reminders sa aton nga mga respondents bala nga they should not be hesitant nga magsabat or mag-give sang information sa aton nga mga enumerators. Samtang patigayon ta subong ang surveys, ang census sa Census on Agriculture and Fisheries. Thank you so much, Ma'am Christine. No, first of all, no, I would like to thank iChannel Multimedia Productions, of course, Ma'am Christine, for inviting me to be her guest no this morning, and we're very fortunate no for this opportunity nga ginhatag sa amon. At least we can also disseminate the information to our public that currently we are conducting our 2022 Census of Agriculture and Fisheries. No, so once in every 10 years lang ini siya natong ginakandak ng ining undertaking, and it's very important and very significant ini siya nga undertaking because whatever data nga makuha siya naton on this census naton, this will be used by our policy makers, by our lawmakers as their baseline data for the next 10 years no to come up with the different programs, plans and projects intended for our agriculture and fisheries no, and as well as para man no sa planning sang aton nga national and even our local government unit. So this is very beneficial and very useful no para sa aton nga agriculture and fisheries sector. And of course gusto ko man hingyoon no ang aton nga public no ang aton nga mga kauturan labi na gid diri sa probinsya sang Iloilo because we are very fortunate diri sa Iloilo because 100% ang aton nga coverage ang aton nga CAF no butsingin no tanan nga balay, tanan nga barangay naton, tanan nga munisipyo kadtuan siya naton kang ikandak sang census no. But unlike with other provinces, only 3 provinces lang siya actually no for
in the whole country, Iloilo, Bukidnon, and Pangasinan, wherein nga ang pag-implement natin sang 2022 CAF natin is 100%. Unlike with other provinces natin, ng ilang munisipyo, there are only 2, 3, 4, or 5 barangays lang siya no, nga i-cover. No? So, kumbaga, i-kwan siya natin, i-grab ini siyang opportunity because ang aton nga data is complete no, for Iloilo. And dako ini siya nga bulig para sa aton nga mga mangunguma, kag aton nga mga nog pangingisda no, diri sa probinsya sang Iloilo because ang ini nga data naton, whatever programs and policies later on intended para sa ila is very beneficial sa ila. And in order for us to have a very effective and efficient programs from our government, kinahanglan man siya naton sang accurate no nga data. Yes. So this data is coming from our grassroots level, from our respondent. So that's why we are also encouraging our respondents to give us no sang kompleto, insakto kag matutuod nga mga impormasyon para whatever programs and projects and plans later on ay hatag sa aton nga government are also complete no and also accurate nga and really kinahanglan gid siya naton for our agriculture and fishery nga sector no. So thank you so much no. So tanan naton nga mga ka-farmer, ka-fisher no, kamugid ang bida no subong 2022 CAF naton. Yes, thank you so much, Sir Jerry. So once again, ang ating guest is from the Philippine Statistics Authority Office. He is the Supervising Statistical Specialist at the same time OIC sa PSA naton. No other than Mr. Jerry Dolutan. Thank you so much, sir. And also kay Ma'am Nilida Amular. Thank you so much. So before kita magtakop, I would like to thank our supporters, no? Supporters ng iChannel. First and foremost, kay SB member Pete Remania sa pagpagamit sang Pete's Grill Seafood and Restaurant as our regular venue kada Sunday sa amon nga program. And also Metro Iloilo Water kay Ma'am MJ House. We hope to see you. I hope to see you soon kung ari ka na di sa Iloilo. And also Mayor Junjun Haen of the Municipality of Leganes and Mr. Jonathan Cabrera of More Power. Thank you so much sa pagsuporta sa iChannel Multimedia Production. So once again, ini si Christine Lenasco para sa iTalk with Christy under iChannel Multimedia Production saying, Happy Sunday everyone!